Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sabayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes yari kita sa ika-3 na sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. Ang iban sini ambot kun sige pa inang way nagidbala daw makonsider nila nga wala sang tsansa sa ila sini nga kandidatura mga kaaksyon, no? Pero ti sige pa man siguro ang lambiyong sang aton sini nga mga kaaksyon, no? Ang iban niya nga may siling nila basi may tsansa sige pa ang paglibot nila sa aton sini nga kapungsuran kag kalakipman nila binadiri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga naka panyaga na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Kamusta nga mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kabayunta nga Oxlang siya do ka init no do nag baliskad siya daw nagkwarisma iya pila na kasimana ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod kag iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental nga way gid katilaw ulan no grabe nga init ya daw hindi mo mabangbang yang init subong kung luyang imo nga immune system never lang ikaw magpainit no kay bao ka budlay sang sitwasyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side mayong pagpamatigid sa inyo tanan-tanan kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto aton hibaloon karon dugay-dugay ang mga report sa aton sining mga aksyon reporters mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Kag sa sining adlaw mga kaaksyon ti sa sining mga inuras ang iban sinig Chibog na gidman siguro kag katapos na pagpanyag ang iban sining nagahilay-hilay na mga kaaksyon. Sige, pamati lang dre sa Aksyon Radio kay tirahon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporter. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon? Sa balita sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon Marlon Hinovia karon dugay-dugay nag-expire nga COVID-19 vaccine sa Negros Occidental ginatagan extension period sang Food and Drugs Administration. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga vendors nga makitaan sa gwa sang 3 ka merkado temporaryo lang inabangod sa renovation. Igabalita na ni Aksyon na Brian Morden karon dugay-dugay samtang sa BCPO naman nga balita mag-live-in partner nga miyembro sang Communist Terrorist Group nagsungka sa BCPO. Igabalita na karon ni Aksyon na Eden Abuso samtang sa Nukpo naman sa Pontevedra tapasero hogin kastigo patay mga kaaksyon. Grabe man nga hindi mo mabangbang ang balita, no? Sige, pakaronan ta na sa Nukpo mga kaaksyon. Last man may balita kita sa patrol karon dugay-dugay. Samtang sa Cadiz naman mga kaaksyon, kapulisan sa syudad sang Cadiz padayon ang pagmonitor kabahin sa ila preparasyon sa nagahilapit nga eleksyon. Sa balita naman sa 1st District upod kay Aksyon Nelson Patino, wala pa sang person of interest ang kapulisan sa kamatayon sang isa ka driver sang truck nga ginluthang sa Banwa sang Tuboso. Sa balita naman sa kay Aksyon Arlo Ticar sa 1st o kung sa 3rd District, isa ka persona nga taga siyudad sang Bacolod nadakpan sang Talisay City PNP nga nagapangawat sang cable wire sang PLDT. Kahapon dira nga daan sa Maygalo naglinya ang mga kaaksyon ta bangod sining ginpangawat kuno nga mga linya sang PLDT ay nano nga sitwasyon do pigado na gidaw. Kag balita naman kay Aksyon na VJ Apasible nagpatigayon ang Kabangkalan City Police Station sang pagpakigdayologo kag pagpanagtag sang flyers angot sa Bausi Human Rights Protection RCSP kag safety tips para sa eleksyon sa maabot nga Lunes sa among lugar. Kag sa balita nasyonal mga kaaksyon, Presidente Rodrigo Duterte ginmando ang pagpauntat sang operasyon sang isabong umpisa subong nga adlaw. Kag COMELEC Komisyon ng Eleksyon nagpromisa nga hindi masulit ang 7 ka oras nga glitch nga nagluntad sang 2019 eleksyon. Kag fully vaccinated batok sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa kapin sa 68 milyones. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli.
Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page mga kaaksyon. Way gali sang opsina subong adlaw no. Ang iban nga mga talatapan bla, ang iban sini nag-overtime, no? Kag ang iban sini nag-duty because nga double pay, no? O sige, daligid lang, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sa. Kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page by Akson Radio Bacolod, Akson BBB. Plus ang inyo sining mga greetings mga kaakson. Sige, daligid lang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, May 3, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 23 liwat 9 and 23. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This new sponsorship is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksonta. May lang pagpamati kay Ray Flores Baryoga, Ana Sinorog, Alex Montesa, Christine Minies Villalobos, no? May lang pag-monitor kay Nipi A. Jasmine. Salamat gid Nipes A. Jasmine. And Rufino Era Gabino or Gabino, no? Junjun Esteves, may lang pagpamati, Bibi Gregorio Yolo, Imbong Jocampo, Ray Flores Baryoga, Hil Javier, Maria Victoria Paredes Ngo, Anthony Louie Habagat. Salamat gid Anthony. Rodel Lariosa, no? Salamat gid Rodel Lariosa. Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Louie Maris Rigaro Laki, no? Grabe nga mga ngalan ba, Louie Marie Rigaro Laki, no? Narisa Santa Ana Bayati Sagmon, salamat gid. RJ Nabalitan, Heartski Nald Milwar, no? Heartski Nard Milwar. Okay. Pwede nga mga names nila ba? Sige, salamat gid. Okay, masaylo tadian na yun. Kay Jerry Jones Siboni Panso, no? Jerry, salamat gid. Liberty Benito Nobaldo, Albert Choi Yang, no? Kay Albert Choi Yang, thank you gid. Salamat gid. Imbong Jocampo, salamat gid. Hel Javier, ara naman siya. Kag Rodel, nabasa ta na ni Kayna. Kay Heartski, okay. Kay Jerry Jones Hiboni Panso, salamat gid watching live from Dipolog City. Salamat gid Jerry. Thank you gid Sarah. And Bibi Gregorio Yolo, ga-monitor kami. Greet ko lang magulang ko, happy birthday sa kay Nini Gregorio. Happy birthday, Nini Gregorio. And sa iban pa naton, kay Junjun Esteves, may lang pag-monitor sa Banwas ang Isabela. Kag-aksyon, daw di gidguro magnubo ang kilo kabugas. Wala gani ka pa untat si Presidente Duterte sang droga, ang bugas pa panubuon ayahay. Hindi na magpauto mga Negrosanon. Gani man, sige. Dali lang ha, kay mangita tadian na isang talamyawo na. Mr. Milili Oligo, salamat gid Mr. Milili Oligo. Kag kay Ana Sinoro, salamat gid Ana Sinoro. Elvera Hilugo, salamat gid from Fernville, Panocoy, no? Thank you so much, Elvira Hilugo. And Tauros RG, RGG, no? Salamat gid from Barangay Santa Rosa, Morsia. Gamonitor si Tauros RGG, salamat gid, no?
Okay, Alex Fuentes, Jeffrey Arcoyo. Salamat gid Jeffrey Arcoyo, no? Christine Minyes Villalobos, thank you gid. Okay, kay Cathy Ver, salamat gid Cathy Ver. Ayo, sige, dali gid lang kay matagtapi na ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, happy birthday, liwat sa kay Nini Gregorio. Gasaulog sang iya sininga, kaadlawan kay Nini Gregorio. Happy birthday, halin sa kay Bibi Gregorio Yolo, mga kaaksyon. Ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon ta. Samtang nagpahunay-hunay ang aton sininga mga kaaksyon, no? Pahunay-hunay sila kay nakatapos na sa pagpanyaga. Sige, daligid lang, live extension na coffee mix anay kita. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS
balita na no kay mayari sang duha ka mga maglibin nga miyembro kuno sang NPA nagsungka sa Bacolod City Police Office. Unahon taniho ang karon nga aga kay dogin presentar ni sila sa BCPO mo si Action Eden Abuso, isa ni sa mga nagtambong mga kaakson. Yari ang kaundan sang report ni Action Eden Abuso sa BCPO. Action Eden. Action Rex, nagbalik siya sa baksang gobyerno ang mag-live-in partner nga sanday ka Vincent kag Karil. Hindi nila tuod ng mga pangalan pagod naging pangabay man sa aton otoridad nga ang ilang aliases ang ipalayag para man sila nga safety. Pero ti subong nga Action Rex, amo ni ang natabo din subong sa Bacolod City Police Office headquarters kundi din suburan gini Action Rex nga nagpakig-angot ining si Ka Vincent sa iya amay nga miyembro gali isang task force kasanag. Na amo man ni ang kuan Action Rex, una ni gali ang iya ni ginikanan puro man ni miyembro sa communist terrorist group. Na-assign ni sila sa mga chicks area. Una nag-surrender iya ang mga ginikanan. Sino to galing nga ka? Si Ka Vincent at si Ka Karil. Mga active ni sila nga miyembro? Yes, Action Rex. Mga active sila nga miyembro. Kag ang ila gani niya recently lang na-intrahan nga enkwentro 2020. Di bago-bago lang nagbigat lang sa din tong area Action Eden? Chicks area ni sila na-assign kaya actually si Ka Vincent si platoon leader. Tapos ang iyang asawa? Dira man Action Rex, nagabulig-bulig man kisa kalabanan. Kuno kami araman sila gali designated area kisa sa field man sila. Nag-upod sa enkwentro kisa sa masa. Nag-intra. Doon nag-camouflage. Kuno wala Action Rex. Kag nag-panghuloy-balo. Dira po ano ang mga tikang na ginapatigayon. Di sila nag-surrender? Diri ni sa Action Rex, ang task force kasanag, nagpalapit kay Captain Elmer Bonilla. Task force kasanag ni sila nag-agi? Kay Sir Janchong? Yes, kaya ang si Ka Vincent, ang papa niya, miyembro sa task force kasanag. Pag ginkuha nila, paagi nila kay Captain Elmer Bonilla, pag amo niyang patigayon, subong nga adlaw, ang ila pag-surrender, kadungan man siyang paglansar sang project tape o kon project table for peace sang BCPO. Hambal ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, Action Rex, nagapasalamat siya kag dubag-o ni si iya kay nagliligan man itong mga city directors yan. Ito subong lang naka-encounter bala nga may nag-surrender diriya sa syudad sang Bacolod kag nagsalig sa mga kapulisan. Kay daong ibang nag-surrender ya sa mga outside Bacolod, daw muna iya Action Eden, pero first time nito sa kay Colonel Martir nga nag-surrender yung mga organic member actually ni sang NPA? Correct, Action Rex. Siya mo na hambal niya kay kumbaga, hindi man gid bala siling yang venue gid bala nga surrenderan tani kay white area ang Bacolod. Di mo wala sila yung may na-monitor ng mga miyembro sang NPA. Pero dress lagi star sa BCPO? Hindi Action Rex. Dito gid sa 6 district? 6 area gid sila. Six area? Ang representative ni Mayor Estrao ang iya sini nga asawa. At hinubaan sila gali? Hinubaan. Action Rex, si Ka Vincent taga Hinubaan, si Ka Karil taga Sipalay. Tuparay sila. So either chicks area gid sila kag oriental side siguro mo nang ilang mga areas. Correct, Action Rex. Kay actually sa istorya gani ni Ka Vincent, ang duha niya man ni ka mga utod, miyembro man sang NPA, o galing tuig 2011 napatay sa enkwentro dito sa May Negros Oriental. Si isa man ni sa nagtulod sa ila, kay may bata na sila daan sa kabilog. Isa ni sa nagtulod sa ila na magbalik sa sabak sang gobyerno. Kagamong yun ang napasalamatan ni Colonel Thomas Joseph Martir na at least na realisar nila na dapat
makigbahin sila sa gobyerno, kag kadamo sila sang mabenepisyo. Actually, naghatag na to kagina sang monetary na bulig ang LGU sang hinubaan o galing wala nila yung palayag kung pila pero dito na to sila custody, dito man na to sila buligan man sa panuwas ang hinubaan sa pagpanguna man ni Mayor Estrao. Kag ang Philippine Army araman kay National Rex, mga representatives ng Philippine Army, ang kanila LCAC bala. Kag araman si Miss Cassie Aguirre sa task force kasana, kag may mga representante man gikan sa DSWD. Kag amo man to Action Rex ang pahayag sang mag-live-in partner na ginapangabay nila kung makabati man subong ang ila sini nga mga kaupo dito na gina-encourage nila na magbalik sa sabak sang gobyerno kay kadamo sang manifesto kasamba kung sila pa Action Rex sa istoryahon wala gito sang lambutan kay nagasigi lang sila sa hublag. Pero anong ginagla ang punto nila nga nagsungka ni sila pila sila katuigan ito sa hublag? 8 years sila Action Rex. Anong pinakapunto gid nilang nagsungka sila? Kaya hambal nila Action Rex, sige lang sila kuno kapakapoy, sige lang sila kapang napahimo sila tikang against sa government, wala lang man sang sweldo, wala lang man sang kamayuhan, puro lang pasalig. Amo nang hambal nila. Kagina ang nila Action Rex pandaman nila ang mga ginikanan man nga pareho sila nga bantayan gid ang ilang mga kabataan kina-recruit sila Action Rex paagi sa eskwelahan naging padalaan sila sang sulat nga nag-encourage sa ila, nag-imbitar sa ila nga maghitra sa hublag, naging papatay sila na wala sila sang kwaon sa gobyerno. Paagi na siya sa ato ko na si Karil to kagina sa ila sa eskwelahan may nagpalapit lang sa iya na tawo kag nag-invite kag nag-encourage sa iya nga mag-intra sa hublag. Dito sa encourage tungod nga wala man kung magkakakulangan man Action Rex sa paghuluy-balo sa palibot, that's why nga nainganyo siya at nga dito na sa nakapamana, nakalive-in kag nakabata man. Pero tihambal nila, budlay-budlay gid ang sitwasyon nila dito sa babaw. Kag din pamangkot man sa katapos sa media, kung kamusta Action Rex, hambal nila, nahuyang na ang puwersa sang NPA diriman sa Negros Occidental. Ilabi na nga madamo man sila kaugdanan ang nagaplano naman na magbalik sa sabak sang gobyerno kag mag-surrender. Kaya wala na gid sila sa Rex ang aputan man dito. Kag di beneficiaryo ni sila sang ICLIP program sang gobyerno Action Rex. Kag amo to kay inaaraman si Captain Elmer Bonilla na nagbulig man na facilitate para mapatigayon ang pag-surrender. So sa ila, ang pamangkot nga sa pulis sila sa BCPO pa sila nag-surrender. Pwede man lang to sila ka-surrender sa pulis sa Inubaan kay taga didto sila nga pulis gid sa BCPO no. Gani man Action Rex pero tiyabo nang hambal nila from task force kasana diri sila dahil nag-contact kay Captain Elmer Bonilla sa Police Station 7. Pero wala din sila yan nag-reside kay dito gid sila sa southern part sang Negros. Ang Action Rex sa tipunon ko lang kay do kalawig-lawig kagina sa press con ang tingog ni Lieutenant ni Colonel Martier kag sangduhan ka surrenderies sa iba na lang News and Public Affairs program kang Action Radio. Ining duwa nagpa-interview man Action Rex? Ang duwa ni mag-asawa pa-interview man nagpa-press con man sila Action Rex. That's why doon ang lawig-lawig kay nag-press con sa kapulisan kag sila nag-allow man na magsabat sa aton sila mga pamangkot. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida na Boso. Una sa batitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa BCPO. Ginunata lang to kay ti mag-asawa niyo. Nagsungka mga miyembro kuno sang NPA. Ini sila kag ti kung isipon ta tigin verify ini sang Bacolod City Police Office kag iban pa nga mga military kag ti positive amo na nga gin
ginpa-surrender sila siguro ginnegosyar nga mag-surrender ang ining mag-asawa mga kaaksyon. Hibaloon ta lang dugang sining balita parte sini, no? May correction sa may kong kulo ng problema ninyo. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Reaksyon na Brian Morden mapa New Government Center kita mga kaaksyon, no? Mga vendors balang makitaan sa gwa sang tatlo ka mga merkado, ang Burgos, Central Market kag Libertad, no? Temporaryo lang ina. Bangod nga gina-renovate ang mga merkado naton. Balawkat naggulutok ang Libertad to gutok na, no? May mga pictures ang iban to nga pang poste sa Facebook. Sa Burgos gani ang ano na da nga kalye na da sa may gakross na sa Burgos to ginokupar sa manugbaligya naton. Maintindihan man sige lang, basta importante matapos gilayon ang pag-renovate sang merkado. Kay kung tigululan ka budlay ni sa mga manugbaligya naton kag bumalakal man mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa New Government Center. Sa balita, Aksyon, Brian. Action Rex, hindi magkabalaka ang Bacolod nun kag kung sino pa na nagalabay sa downtown area, Libertad kag Burgos Public Market kon kaysa nagatugas ang mabugat nga trapiko ilabi na gid sa kahaponanon kay ang mga vendors dira yara na gid minasako pa isa ka linya sang dalan kag ang iban ara naman sa footwalk. Action Rex. Sunod diri sa kay Executive Assistant si Ernesto Pineda, ina temporaryo gid lamang kay padayon ang renovation sang tatlo ka mga merkado. Aminado si Pineda, Action Rex nga medyo gahatag gid man niya sang hindi maayad nga sitwasyon bangod sa trapiko kitsura way pa na gainit pa subong ang tiyempo magtigululan ti karamutsing ginangwa na kun kabay pa hindi magulan, no? Kiti sigurado ginakson Brian nga karamutsing ginangwa sina. Yes, Action Rex kag kwan panigaliho hasta pa ni sa Hunyo to Hulyo ang lawig-lawig pa gali. Lawig-lawig pa ning pag-antos gid sa mga mangingisda naton da o mga fish vendors ta. Butang mo mag-July pa na sila magsalaylo na sa pwesto nila ba lawig-lawig pa mga 2 ka bulan more or less. 2 pa ka bulan Action Rex ang kalulungay gid sa may downtown balaw kay taglas 3 ang hapon uri matamat na sila po butang da. Away ko kalabay sa downtown din na sa may gwa na sa old nga baligligyan da sa may gwa. Yes, Action Rex, hindi, Halandomon Tower na da. Pakadto to sa may Gaisano, may nablang original da. Sa may Gwa Dampi. Sa Gwa Central Market, gid Action Rex, garaya, ginada sila yan. Tapos, kadto kadi sa may Divisoria nga way before. Ara mo na sila Action Rex, kag tiya mo na, hindi naging maintindihan ang sitwasyon. Kaya tingala magaling iban kay kundi sa likod to hindi na to ya ginaagyan sa mga salakyan. Dito wala sus laging butang, ginhimo lang to yung parking space sa mga salakyan nga gusto magpamakal. Tung sa may kwanda sa may old nga nabaligyaan to lang nga ginabutangan ato una. No kay lapad lawig maano na da nga kalye ganen da nga streets. Hindi ko sunado Action Rex mo. Basta sa may old nga gina plastaran nila pwede gid to tani
kilapad-lapad to gawa to kag ang parking area dapat gin pagwa lang ng mga salakyan na gin papangitaan to sa piyak. Amo ginatan action Rex mo. Kundi ang diraya why traffic kay ara mga vendors pagkatapos sa ulun handa ara pa ng parkingan sang kwan sang Fortune Town ka Central Market. Ara pa na ato sa may Rizal Gatoslaw Blanda nga area mo. Gonzaga Gatoslaw sa Rex. Gonzaga? Gonzaga Gatoslaw na dia ang area. Ang traffic subo na bilin na dalan do 1/2 na lang ang manabyan. Tapos ang tanan ng mga relief na bla taga mga brand new ara nagatungtong sa Futuak Action Rex. Naglabay ka to no kay kagid ka kuana kay masabiklan mo kag maula mamalayran ka. Laban basi sikaran mo blang baligyan nila ba o kabudlay? Ay budlay ang Rex mamalayran kagid kasi ara na gid sila damo. Ang pamangkot kay Sir Pineda kay na kung sino na be ang tawag balang pagpangsaway sino concern. Tiya sang City Legal Office gidya Action Rex show ay ko ideya kung paano anong manero sang ila sining pagpangsaway. Amaya ang pagpagwa na yan sa mga vendors amo nang iyaya concern. Sa temporaryo na mabalik lang gina sila dason nga mga inadlaw Action Rex. Nadumduman nga ining 3 ka mga merkado gin painan ini sang 3 o kon 150 milyones pesos sa renovation. Kada isa ka merkado 50 milyones pesos Action Rex. Ari si Pineda angot sini nga balita. Unang makita natin sa kwan sa sabi ko sa market o sa tatlo kami market may renovation yung naiikwat sa sunod sang merkado o sa iya pala sa sidewalk yung pagsabaw sa laptop pala ang laptop sa mga merkado pag ang portion sa mga ano ganit sa section like fish section sa market ang kita niya area sa market as identified sa mga vendors official during the time na nagtatandang ng mayor sa kwan sa consultative meeting. So amo na ang ginapangubra ko subong ang paggamit ng 50 million nga budget sa BBM para sa tatlo community market. So, may kabutlayan sa subong anong process kung na kayo ang mga merkado. Kita na natin tipipre kung may portion yung gila kayo ma-idogit sila kung hindi lang lugar para nga hindi mo lang sapat sa taga-ubra. Kaya karaman na sila. Kapag kita nga sa mga vendors na pag-ibig ng may sila mabalik siya. Kaya malugit sila kung matapos sila bamalik sila sa ilang apresyaan. Action Rex sa porosyon sa palayag ni Pineda Angot sinisiraw sa iya pagbalik nila na lipay gina sila. Kay namin na ilang merkado. Tinga daw gintuon gid nila sa election man. Daw hindi ko kasabat sila no. daw kalawig pa man to sang before ambot kong nga gintuon gid na timingan lang na guro Kaya mo sang nagapamangkot nga gintuon gid kuno election. Sa nabili natin. Silingkot hindi talaga kasabat base kung tsimpo na bla pag approve sang budget amo man ang tsimpo sang eleksyon now. Mo ginaction Rex say budget na ginalagat mo. Kay budget na mo hindi mo na matandog kung wala budget mo. 50 milyones da kada merkado na. 50 milyones na Kada merkado, tatlo 150 milyones. Oo. May SOP na dako man Ang SOP base dasig man lang gid ni guro matapos na. Dason nga mga binulan tiya mo nagaling ang traffic kag ang ang higko sang kwanla sang isda tulo sa isda tanan ara Action Rex nga ginalabyan sang Pumuloyo. Pero pagbalik nila sulod merkado ang ginareklamo tong hindi na tulo ang tulo diba si wala ning mga tulo Action Rex sa panahon sang
tig-ulunan. Amo nang balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Brian Mole nag-report mga ka-aksyon. O kuno na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson na Brian sa iluhantang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Nag-expire nga COVID-19 vaccine sa Negros Occidental. Ginatagan extension period sang Food and Drugs Administration. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Klaro de Dr. Claudelia Josipa Pabilio, amo isang officer in charge kon OIC sang fasilidad nga pahantagan sang COVID-19 vaccines dari sa Negros Occidental nga yadtong gina-report nga nalabutan sang expiration date ng mga COVID-19 vaccines ang pwede gihapon to no nga magamit sa nagapadayon nga vaccination program sa gobyerno provincial matapos nga ang Food and Drug Administration kon FDA ang naghatag ko ng issue sang extension period sa utilization sang COVID-19 vaccines ginpadala diri halin sa nagalain-lain nga mga manufacturer. Augin na siling ni Pabilio na so far atong pawayag bala sang Department of Health pagi sa kay Secretary Francisco Duque nga ang COVAX facility na talana nga magpadala diri sang ilis sa atong 3.6 million nga gindonar nga COVID-19 vaccines doses nga nag-expire. So far wala pa sila sa information kung bala lakip sa pag-ailisan ining nalabutan expiration date nga mga vaccines diri sa Negros Occidental kaysa masabi ang proseso sini ang regional nga talatapan sa nga DOH mo amo ang palapot sa information sa ila but so far as of today wala pa sila sa communication nga dabaton halin sa DOH Region 6. Inkaro man ni Pabilio nga atong Pfizer Orange Cup nga 36,720 doses why na tol nalabutan sa expiration date nagligad nga April 30 ay naubos-ubos to gamit sa second dose nga ginabakuna sa mga kabataan edad no 5 to 11 years old. Although man nagligad nga mga serimana siling ni Pabilio nga may 221,049 doses sa nagalain-lain nga brand sa COVID-19 vaccines ang may expiration date nga April 30 sining 2022. Pero ang baldi Pabilio wais ang problemahan dari ang publiko bangod mayara sang extension period nga ginahatag ang FDA 3 ka bulan no ang extension period sining nga mga bakuna. Yari si Dr. Pabilio sa ato sini nga interview. Sa expiring vaccines, atong the last time nga may April, gin-extend to siya may nagpagwa ang FDA ng extension. So, wala ta sa expiring. Kaya man lain-lain nga ito kasi ni lot number. So, some of those, may mga lot numbers nga na-extend, nga gintagaan nila extension. And then, may iban nga, pero mostly na-extend to siya. If ever nga ginatagaan kami advisory nga extended na siya, we see to it nga magamit siya within that extension period. Most often, it's between 3 to 6 months. Kaya hingagaw na namon. Ang natingog ni Dr. Claudelia Josipa Pabilio. Ang kakasinugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat sa ginaksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Si Education Secretary Leonor Briones ang nag-raise ang concern angot sa low number sang private schools nga magapatigayon sang face-to-face classes, but still suno siya challenge ni nga ma-convince to ini sila ma-revert into e-person mode of learning mga kaaksyon, no? Do ka gamay-gamay pa ang ining sitwasyon, no? Pero sa padayon siguro basi kung magtaas-taas man na. Plus ining panibag-o nga palayag sang Commission on Election nga si Commissioner George Garcia nga posible mahibaloan by May 16 ang mga nagdalaog nga mga senador sa party list sa 2022 election. Suno kay Garcia, pwede nilang iproklama ang mga magadaog nga kandidato sa among nga adlaw, no? Kung sino ining mga mapalaron nga mga kandidato, baya presidente, vice president, senator, congressman, board members, mayor, vice mayor, and councilors, posible nga i-deklarar ini sang Commission on Election on May 16 na May 9 bali may ara pa 1 week nga hulaton ta after election nga maproklamar nila ang mga nagdalaog nga mga kandidato. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby aksyon na Eden Abuso direkita na iho sa DTX 500 capsule mga kaaksyon, no? Majority sang tawo ang mayara sang fatty liver. Normal lamang nga magka-fatty liver bangod sang sobrang pagkaon sang carbohydrates. Ilabi na sa mga pagkaon nga may madamo nga added sugar. Subong man ang pagkaon sang karne kag pag-inom sang alcoholic drinks mga kaaksyon, no? DTX 500 capsule ang aton sining nga Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency. Patrol kita nay mga kaaksyon, no? Ini may kang tanan sa orientation sang support staff para sa election pati gayunon buwas nga adlaw mga kaaksyon, no? Aton hibaloon we have aksyon Eden Abuso balik sa patrol. Sa detalye sining balita, aksyon na din. Action Rex, pati gayunon, buwas na adlaw ang orientation sa mga support staff teachers para sa maabot na eleksyon sa Mayo 9 kung sa sininang maabot nga Lunes. Pero kay Lila Aro, Bacolod Division Superintendent, na sila na lang ang nabiling nga kinanglan pati gayunon sa orientation bago natapos na ang training sa seminar sa 1,350 ka mga electoral board. Suno kay Aro, handa naman ang mga manunudo kung sila naman sa mga eleksyon na nasigad sa dalawang na wala sa abiriya nga magluntad kag sila ang pasibangdan. Suno man kay Aro nagapangabay inisa sa mga botante nga hindi na magulat pa ang last minute kung baga sa adlaw sa eleksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang para sila kag makalagas para maka-vote sa sininga election 2022. Pumasinatron, si Bacolod Division Superintendent Ma'am Lila Aro. Amo isang permi na mga problema bala sa permi na mga problema mag-election ina ba nang nagaflak ang tao sa mga lapit na lang bala nga oras nga mag-close ang mga voting centers. So kung isa daw amo ni siyang masyado ka stressful nga mga moments, no? Although nga nag-improve na siya sa past nga election, pero amo ang isa nga namo nga gina-ensure nga matabo ma-deliver ang election, makapalo kita sang IETF protocol gihapon, gina-remind kabay pa, no? Tanan namon nga mga Balita ni sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Abuso, una sa balito ng aksyon sa Bacolod, aksyon radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Abuso, balita sa patrol. Daligid lang relax anay, no? Sa ato sining mga aksyon reporters, kay tirahon tana karon dugay-dugay, no? May tisi anay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Ayos, ayos. Sige, manamyaw tanay sa kay Atia Kim Eriman, Rochelle Folincio Susana, Alexander Pila, ga pamati kag naga watching live sa Zone 6 Barangay Handumanan. Tamiyaw lang pamilya niya sa Barangay Kaliling Kawayan, pamilya Panso. Halin sa kay Alexander Pila ang pagpanamyaw. Evelyn Pomosino, salamat gid sa panyaga Evelyn. Okay, Jarma Init Rihon, salamat gid kay batchmate Jonathan Fuentes. Kung diin pa to ang pinili ay dito pa man ipakita nga gin-repair ang tatlo ka merkado, gani man. Madam Elizabeth Gamala, salamat gid. Vicente Samolde, thank you gid Vicente Samolde. Dino Alik, salamat gid. Milagros Morales, salamat gid from Barangay Maaw. Ginatamyaw lang si Kali Madison Morales, kasi Miranda Morales kag Edgar Morales. Salamat gid. Halin sa kay Milagros Morales. MGS Candido Hildore, salamat gid. Donald Cabasag upod sa iya sining nga waswit sa iya sining nga pinalanggang asawa. Leia Cabasaga, thank you so much. Donde in Cabo, may lang pag pamati, shout out lang kay Justin Dilao de la Cruz, no? Sang Bulad Isabela, Baya Moises Padilla. Salamat gid Donde in Cabo. Rosalinda Arellano Espadero, salamat gid. Thank you, gid. Cathy Ver, dira sa Barangay Araal, Pamilya Veri, kag Gonzaga, no? Rafi Pansomide, salamat gid from La Carlota. Thank you, gid Rafi. Jocelyn, salamat gid. Susan Sidelio Taberno, thank you, gid Susan. Thank you, gid. Ayos. Sige, dalig ilang mga kaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig ilamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga
polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action. Action Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad may lang pamati kay Gian Resisio sa kay Lenila Tarosan may lang monitor si Rosauro Alvero from Yolanda Facility may nga pondra Rosauro Alvero no dining Yolanda Facility ni nga na mensyonarya man. Sige, kantuan taning balita ni Aksyon na Brian Morden, mapa Negros Occidental, Provincial Police Office kita. Maki-update kita sining tapasero, Blahongin Castigo, patay gid ni sa banwas ang Pontevedra, mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Action na Rex na sa Puan ini sa tuwa sa dalan, dira sa may Hacienda Kaminchaka, Barangay DSB, Banwasang Pontevedra. Ining isa ka tapasiro kag nagakuan pa man nagaginhawa pa man ini kag gindala ini sa ospital pero dito na patay gid ini siya, no? Ining biktima ginkilala sa kay Jerry Eduardo, 23 anyos, soltero pa lang,
kag nagapuyo ini sa Sitio Pinabulanan, Barangay Antipolo sa Uman nga Banwa. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruel Pinero, ang Deputy Chief of Police ang Pontevedra PNP. Ining biktima nag-inom-inom upod sa mga abyan pero nag-una siya lakat kag magapadulong kutani sa namatyan. Pero ginkakimot na lang sa kadaman nga way man ni siya nakaabot dito kag nakitaan nga nagahigda sa dalan. Ang unang report nga base ini siya ang biktima sang hit and run. So gindala sa ospital pero antes ini siya nabugtuan sa ginhawa Action Rex tuad siya sa iya sining utod nga ini siya ang natripingan gid lamang kag ginkastigo sa wala panimalaan kon pila ka mga persona kag sanday sino kay hindi yaman kilala Action Rex. Ining biktima isa gid lamang ka makaluluoy nga tapasiro way man sang mga malain nga record sa Pontevedra PNP suno pa sa Deputy of Police. Okay. So yung nakilala sir ang mga suspect? Na wala pa sa lugar. Namuna sir kung pila ka bilog na nagkasita. Amo na ang next ang palayag sang Deputy Police sang Pontevedra PNP. Pakaronan tang balita karon ibang gikan sa Nokpo kay sining adlaw kontani kuan nimo inang adlaw sang preskon sang Nokpo pero wala ginar makapatigayon kay may ara sila sang provincial coordinating conference province of Negros Occidental Action Rex. Kung ano man ang kaundan sini i-plastar tari karon sa hapon kag sa gabi kay pagintindi naton diri tupod na diri ang PNP, ang Commission on Elections, ang Coast Guard kag iban pa nga mga ahensya sa gobyerno nga isa diri ang ilang sining pwersa agod sa palaboton nga Mayo 9 nga elections. Posible may mga final nga mga ginahimo diri Action Rex antes pa naman ang nasambit iya nga piniliay. Mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morde nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Brian Morden. Ulay hununtang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tubuso. Maki-update kita. Sining tawob lang agin lutango. Wala pa kuno sang person of interest ang kapulisan angot sa kamatayon sining isa ka driver sang truck nga ginlutang sa Banwa sang Tubuso. Yaring countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Rex, padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Banwa sang Tubuso sa pagpatay sa kay Raymond Olgasan. 30 anyos, isa ka driver sang truck kag residente sang Barangay Winaswasan, Banwa sang Calatrava. Si Olgasan ang napatay gilayon sang ginutang sang wala makilali nga mga suspisado samtang nakapalagyo naman ang iya sining upod nga si Jik de la Cruz sang ini sila ang ginlambatan sa dalan sang mga suspitado. Ginapahayag ni Police Corporal Ronelo Habaybay, investigador sa mga kaso, sa ila pagpangusisa pauli na kuntani ang biktima upod kay De La Cruz sang ginparakan sila sang lutang sa sitio Star Apple, Barangay Bandira, Banwa sang Tubuso kahapon Mayo 2, La City, imedya sang gabi. Nakuha sa mga kapulisan ang 2 kabasiyo sang kalibre 45, isa kaslag sang 9mm kag subong man
duha ka na deform nga slag sa wala pa nahibaloy nga kalibre sang armas lutang. Dugang panihabaybay padayon ang ila pagkuha sa mga ebidensya kag impormasyon samtang wala pa matumod sang kapulisan kung ano ang motibo sa paglutang kay Olgasan. Yari ang porsyon sa pahayag ni Police Corporal Habaybay. May na-recover kami ng basiyo. Basiyo ka na, sir? Iya ka 45 caliber. Tapos isa ka slag sa 9mm. Okay. Doon kami na na-deform na slag. Unidentified na slag. Ka-aksyon nyo, Nelson Patinyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Nelson Patinyo. Balita gikan sa Banwasang Tuboso. Standby na aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. No? Diri kita na live extension. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng... Tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapaka Cadiz City anay kita, no? May kang tanan sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz padayon ang pagmonitor kabahin sang ila preparasyon sa nagahilapit nga eleksyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action right sang kapulisan karon padayon nga nagamonitor sa pila ka mga barangay kag subong man padayon man ang ila sini pagpatingayon sa mga checkpoint sa gapon may katran sa kampanya sa sining eleksyon nga mapatawhay ang palibot sa siyudad sa Cadiz. Although nga tilantaw nga wala magid sa mga intense political rivalry nga ari sa sining siyudad. Suro sa kay Police Lieutenant Colonel Jan Dispe, preparado naman ang tanan kag closely coordinated man sila sabay sa Commission on Election sa kay Attorney Jonah Cabanilla, ang amon ring community officer sa interview sa Aksyon Radio sa hepe sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Ongoing man ang atong preparation anyway ang atong pagpreparar sa election mga previous apan pa sang pag-start ini sang banning period like sang checkpoint naton isa na sa mga preparation naton ago nga ma-maintain naton ang peace and order diri sa siyudad sang Cadiz when it comes this coming election. May mga deployment nakita kada precinct, polling precinct, may mga naka-detail na sila dira nga mga PNP personnel. So, all set na ang mga deployment sa atong PNP sa tagsa ka mga polling precinct kag fully instructed naman sila kaya ang tanan nga mga pagplastar sila nagalin mismo sa higher headquarters down sa tagsa ka mga police station. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Hillian Dispe, ang kooperasyon lang sa mga butante nga dapat sundon gid ang minimum health protocol i-implement man
sang kako bilay kaginabantayan sa aton sila nga mga katapo sa kapulisan. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa aksyon balita balat bulig una sa balita una sa aksyon ni sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluwantang balita ni Akson Arlo Ticar sa Talisay City. Isa ka personang taga Bacolod ho nadakpan sang kapulisan sa dakbanwa sang Talisay nga nagapangawat sang cable wire sang PLDT. Ay na man nga sitwasyon ini. Kahapon daw perting pagdagsa sa PLDT office dira sa Dalangalo angot sining kinawatay yaring kaundan sa report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action right isa ka persona nga taga Bacolod ang natigayon ini nga dadakpan sa makatapos ng Talisay City PNP nga nagapangawat ini isang cable wire nga iya sang PLDT. Ang nasambit nga persona ang natigayon ini nga nadakpan mga tak na alas 4:30 sing aga dira sa may corner Mabini Rizal Street, Barangay Zone 9, siyudad sang Talisay. Diin ang suspect nga nadakpan Action Rex ginkilala sa kay Jomari Tabahunda I Mahinay, 27 anyos ang edad, may live-in partner kag pumulo ini sang San Juan Street, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Ini siya ang natigayon nga nadakpan sa makatapos ang alert team nga ginapamunuan ni Police Corporal Jamie Harris ang Talisay City PNP kaupod sang mga katapo sang bipat dira sa nasambit nga syudad. Diin ini siya akto gid nga nadakpan Action Rex nga nagapangawat sang cable wire nga na-attach ini sa electrical post nga ginapalagiyahan sang PLDT. Ang nasambit nga persona ang natigayon ini nga nakuhaan sang mga kapulisan sang mga masunod, 2 ka metro nga kalabaon sang cable wire, 3 ka mga kung 3 ka bilog nga hacksaw, 1 ka screwdriver, 1 ka kitchen knife nga nagalaba ini sang napulo ka incest kag iban pagid nga mga butang nga natigayon nga nakuha sa nasambit nga sospechado. Ginpahayag pa Action Rex nga ang nasambit nga sospechado ang may upod ini nga ginkilala sa kay alias GR Butod, 28 anyos edad, may live-in partner kag pumuluyo naman sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Diin ang nasambit nga persona ang nakatigayon ini nga nakapalagyo sang buot kuntani nga pagadakpon sa mga kapulisan kag inisya sa karon ang padayon nga ginaoperar agod madakpan sa makatapos sang Talisay City PNP samtang ang suspect yara karon na detain sa may custodial facility sang Talisay City PNP kag magapangatubang ini sang kaso nga pagpangawat. Report nagikan sa siyudad Santa Talisay. This is Action Arlo Ticar reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Arlo Ticar, no? Anong kwaonda nila? Aluminum na. Kung aluminum, ti mabaligya gid nila. Pero paano nila utdon man? Way man nagasangyad sa duta, ginasaka, ginagurus babaw, no? Ay, perte. Sige, salamat gidakson na Arlo Ticar. Kaduan tanang balita ni Akson BJ Apasible. Gikan sa ikalimang distrito, nagpatigayon ng Kabangkalan City Police Station sang pakigdialogo kag pagpanagtag sang flyers angot sa Bausi Human Rights Protection RCPSP kag safety tips para sa nagahilapit nga eleksyon sa palibot sang syudad. Yari ang countdown sa report ni Akson BJ Apasible gikan sa ikalimang distrito. Akson BJ. Action Rex nagpatigayon sang pagpakigdialogo no kag pagpanghatag sang mga flyers no ang Kabangkalan City Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Siya ni ang Chief of Police sang Kabangkalan City Police Station sa mga tawo kahapon. Ang tinutuyo sa sini pagpanghatag sang sini mga flyers sa Action Rex amo ni ang ginalakipan sang flyers angot sa violence against women and children and Republic Act 7610,
Policing and Human Rights Protection ang safety tips para sa maabot nga piniliay sa Mayo kag ang ining RCSP o kunang Retold Community Support Program o kunang ining programa sa aton sa inyong gobyerno sa din tinutuyo sining hatagan sa nagakaigo nga pagkamod ang mga nagkainlain nga mga problema sa komunidad pinagi sa mga programa man sini kag pagpasiguro sang kalinong kag katawhayan sang komunidad. Action Rex nangin na madinagon man no, ini sila nila nga programa kahapon kag tigin patigayon ini sa syudad sang Kabankalan. So far amo ning natipon ta kag nakuha nga balita nagikan sa syudad sang Kabankalan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa 5th District, no? Bago lang to na balita ni Aksyon Arlo Ticarho, may nagpadala sang pictures from BGDH or Vicente Gostilo District Hospital sa syudad sang Escalante. Lineman kuno ka PLDT o na kuryente patay, no? Ato lang nahibaloon karon dugay-dugay. Salamat gid Migs Disoyo sa imo sining pagpadala sang mensahe. Salamat gid Migs Disoyo sang information. Karon dugay-dugay check tay na mga kaaksyon parte sa sining lineman kuno sa syudad sang Escalante o Aksyon Roger Gotibli og Tada Binoy daw lapit-lapit na sa imo base maka-connect ikaw dira sa Escalante BGDH or sa Vicente Gostilo District Hospital. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon na yari anayho para sa constipation. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, hibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante,
komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gagawin ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad pasensya gid ang wayta malabutan mga kaaksyon no pabosan ta lang ini kundi gani karon sapon sa Action Reports Afternoon Edition sige salamat gid sa inyo sining pakigupod nagaagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Kantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.